Balantayin mga kapuso, isa ka bagyo kag isa ka low pressure area kun LPA ang ginamonitor subong sa sulod patiman sa GUA sang Paragon Philippine Area of Responsibility. Nakitang sentro sang bagyo nga may international name nga hagupit sa kalayon nga 1,895 kilometers sa silangan sang northeastern Mindanao. Pinakanatungdan ang hulag sang bagyo kag sunod sa pag-asa posible nga magsulod sa parsubong nga semana kag pagatawgon nga Kaloy. Nakita nga nagapalapit ini sa nasilangan sa Visayas ukon sa Luzon. Pwede man ini magbago gani padayon lang sa pagtutok sa updates. Samtang low pressure area sa sulod sang PAR ang padayon man nga magapaulan sa iban nga bahin sa Visayas kag Mindanao. Subong man ang pag-eksiste sang easterlies sa iban pang bahin sa Pilipinas. Sa datos sa Metro Weather, mataas ang chance sa lapta-laptang ulan sa pinakabahin sa Panay Island. Kaupod ang Guimaras, pati man sa bahin sa Negros Island Region.